Unsa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agumangin gabay sang imo pagpanglakaton. Inibala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling kabala nga ini, isa kamilago, ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga palamang kutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan, apang nagakatabo. Kung kamu may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong panatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga misteryo, sang kabuhi. Sugod sa aton bagong nga sugilanon di sa aton palatuntunan, Mga Misteryo sang Kabuhi. Bah, ano Meg? Nagabusong naman si Andrea? Oh Meg, katser mong gali si Andrea ha? Wala man ko tani sa plano naman yung sundan dayon si Princess. Pangaroon na yun ha. Wala na kami sang mahimo, Meg. Sa bagay, isa pa grasya ko nung inahalin sa Ginoo eh. Man ganay, Meg. Ay, o gali. Diraan lang ako manawag sa convenience store ng inamigo ha. May baklo na ako para kay Princess. Wala lang may bala na pagligad sa tinuig. Kag subong, grade 2 na si Princess. Kag si Carlo, grade 1 naman. Oh, ba? Ano to? Nakabate ako sang lagabong halin sa kwarto namon? Sam! Sam! Ba? Si Andrea? Kagtuan ko siya! Princess, anak! Ano pala natabo? Nga daw lipong ini siya? Wala akong makaibalo. Basta hinali na lang siya nga natumba. Kag dason nagakurog. Dason, nagaturong ang mga mata niya. Kag nagalaway siya. Dason nalipong pagid. Dali! Dalaw natin siya sa ospital! Gid ba lang rason? Nga nga nagsubong sad tong akon, anak. Sino sa resulta sa nga mon pag-examine sa iya? May epilepsy siya o kon kuyap? May... Ano? Kag isa ini kabalatian nga mahimo nga dalon sa pasyente, tubtob nga magtigulang siya. May... Doktor? Makaluluway ba ng aton, anak, Sam? Makaluluway man siya. Dito ako matrabaho. Total, graduate ako sang nautical engineering. Mga makina naman sang barko nga tubangon ko ha. Apa nga nga mapalayo ka gidaw? May trabaho ka man diri ha. Mas dako ang kitaon ko kung dito ako sa guwa matrabaho. Isa pa, kinanglano nato ng dako nga income para sa mga kinanglano ni Princess. May mga bulong siya nga ginainom. Luwas sina. Duha na sila ni Carlo ang nag-eskwela.
Mabot ang adlaw nga kulangon na kita. Kag hindi na masarangan suportahan ang mga kinanglano nila. Gani, amoy lang desisyon ko. Matrabaho ako sa abroad. Andrea, ga, hindi mo pagbabayaan ang kagalingon mo ha. Ang mga bulong ni Princess, kang pagtuon sa mga bata, labaw sa tanan, hindi kagit magkalipat sa pag-inom sang vitamins ninyo. Hindi kami ang dapat mga panumtumon. Kaya rin lang kami, Drea. Ikaw'y ang mapalayo. Mas mabudlay ang sitwasyon mo dito. Ikaw ang maghalong kagindigid pagpabayin ka o galingon mo, ha? Yes, ma'am. Idlawon din kami sa mga bata sa imo. Tata. Gusto na ina. Kagusto ng hakos, kaghalok sa ako, no? Makauluya kay Migurubin. Hindi, motel room ang taksi niya, no? Papayin na sa'yo nga mahiso. Masukot lang ko extra charge, eh. Paano ina, Mig? Hindi ako makatambong sa kasal ninyo ni Marie? Ah, di hindi man pwede nga i-postpone ang lakad mo para lang sa kasal ko, Mig. Nga ahaw, sigurado na gid wala ina, Ruben? Aba, oo eh. Makansela na yan kung mag-abot ang World War 3. Kuna mo, good luck na lang sa kasal ninyo ni sweetheart mo, Mig. Salamat, Megan. Kita kong pag-angganay ni Andrea kag ni Sam kayina. Inali lang ang nagbalik sa kaisipan ko kung paano kami nakilalahay ni Marie. Nakilala ko siya pagi sa Friendster sadto. Ara siya sa listahan sa isa sa mga abiyansang classmates ko sang high school pa lang kami. Photogenic siya. Kag kung natabuhan nga talent scout ako kung manager, hindi ako magduha-duha sa pagkuha sa iyang modelo o kung artista. Amo sinakagrabis ang igo ni Marisa akon. Mistisa siya. Mataas ang height. Kag makita ang mayo nga porma sang iyadugan. Kag sang una ko palang pagkakita sang picture niya. Daw high school student ako nga nakaangkon sang crush sa isa ka classmate. Kagsang tiyon nga to, nagatrabaho ako sa isa ka snack house Dubai bilang supervisor. Kag-apat katuig ako nga nagbalik-balik dito. Ginpangabudlayan ko gid ang among posisyon. Nagsugod ako sa akong trabaho dito bilang isa sa mga crew sa kitchen, kag-waiter. Kagsang mag-resign ang supervisor, ako ang ginbulos. Apang wala ko sang plano nga magtrabaho dito, tub-tub sano. Ang plano ko, na kung may dakon ako nga sinuptan, mahalin ako. Kag magpauli diri sa Pilipinas, kag magbakal sang taxi, ako di biyahe. Kag paagi sa Friendster, nagkilalahay kami. Kag nangin mag-abyan kami ni Marie. Nagatrabaho siya bilang clerk sa isa ka opisina. Kag nagdugang ang akong pagdayaw sa iya, sang nahibalaan ko, sang high school siya, nangin miyembro siya sang isa ka club nga ginatawag Twisters. Isa ini ka grupo nga nagatuon bahin sa mga paranormal nga mga bagay, kag mga hitabo sa kalibutan. May koleksyon siya kuno sa mga libro, bahin sa mga alien, sa mga engkanto, sa nakalain-lain nga sahi sang espiritu. Kag natapos lang ko nung iyahuyog sini, sang nakatapos na siya sa koleyo kag nagatrabaho na. Kag daw nagagwa siya kuno nga
Weird, kag-abnormal kung kaupon niya ang iba niya mga tao. Kag-sanggin pangaluyagan ko siya. Amo na lang ang kalipay ko. Sanggin bato niya ang pagigugma ko. Gani, gindali-dali ko asikasong papilis ko para nga makapauli dayon diri sa Pilipinas. Ay, inali lang ang nagbatsyag ako sang kahidlaw siya. Ang maayo pa, tawagan ko siya. Kamusta na, mahal ko? Ari, nagalista sa mga imbitaho naton sa aton kasal. Abi mo, mahal, kung may sobra lang kung taning budget naton, sa simbahan gigita mapakasal. Parang hindi man ako mahuya sa mga ginikanan mo. Mahal, mahuya ka lang sa ila kung ginbastos mo ako, ginsakit, o kung ginatunto. Kung wala mo malang inaginabuhat, wala kasang dapat nga ikaw ya. Kag imposible man nga buhaton ko ina sa imo. Maayo kon amo. Ata sige na, magpahuway ka na dira. I-relax ang lawas mo. Nakahibala ako nga kapoy ang lawas mo sa pagbiyahe sang taxi mo. Ikaw man, magpahuway ka na. Hindi ka dapat nga magpulaw. Oo na ah. Ah, sige na. Bye. Aga na gali. Kinanglan niya maghimos ako. Agod nga magbiyahe. Kinanglan niya makasupot ako sa kwarta para sa nagahilapit namon nga kasal ni Marie. Sa katuyo ko ba? Ba, may lalaki nga hinali lang ng tabok sa dalan. Umayo lang ka nakaprino, dayan ako ba? Wala pa siya nagaling sa ginatindugan niyo? Kagkasakit pa sa panulok na yung sakon? Ba, nagpalapit siya sa salakyan ko? Buksan kong kristal sa bintana. Kung makapadalagan ka sa taxi mo, doon tag-iyak sa dalan ba? Akig siya. Isukar? Siya pang may sala, siya pang makig. Ari mo ay, manao ko bala rin sa taxi. Ay, tunto ka ha? Nauda! Unisukar! Manao kagid ha? Hoy, gago ka, wala ka buot! Huros! Agoy! Tunto ka? Ari pag itang sipa ay? Bah, nagabusin na mga salakyan nga nagasunod sa akon. Mabalik na ako sa salakyan. Palaktong ko ng salakyan. Tuhan na niyang ibaro-ro ang hitbuhat ko sa iya. Amunang bagay si mo. Tikalon kay! Oh, ba? May nagpapara ng lalaki. Padulugong kong taksi. Dili siya nagpungko sa tupad ko. Palakton kong salakyan. Sa diin kita, Meg? Diretso lang. Ate, okay ah.
Wala po sa hero ko ngayon naman. Daulain ang hulag niya. Ginapamalhas siya bisan kabugnaw mo sang aircon sa salakyan ko. Ginapasiplatan ko siya sa espiho. Doon hindi siya mapahamtang. Kaya makita ko sa iya na wong ang kahadlok. Doon may ginakadlokan siya. Hindi ayhan. Drug addict ini. Kagbago lang siya nakatira. Kaya ang iyang mga mataho daw nagatirik. Ugaling daula man si tsura niya nga drug dependent siya. Ang ginasuksok niya nga pulo daw Hawaiian style. Kag nagakargupan siya. Sa akong pagbulubanta, mga mid-30s ang iya edad. Kag si tsura niya daw isa siya ka-artist o kung membro man sa isa ka-rock band. Madamo lang iya buhok kag may mga tattoo siya sa braso niya. Nagasuksok siya sang eyeglasses kag may ginasabak siya nga gamay nga banga. Oo, matuod ah. Siguro importante gid para sa iyang unod sa banga ngayon. Kaya daw ginahalungan gid niya. Kag ako naman, ano bala ini ginabatsyag ko? May namutikan ako sa kaugalingon ko. Sugod sang nagsakay siya sa taksi ko. Eh, hindi ko mahangpan kung nga ang nagabaskog ang pagpitik sang kasing-kasing ko. Ginakolbaan ako. May plano bilang lalaki nga ini nga hold up po na ko? Apang wala masitsura niya ang pagka-hold upper? Apang sa panahon subong, hindi na makita sa itsura kon bala malain o kon maayong isa katao. Mabugnaw ang aircon sa taksi ko. Apang daw ginapamalhas man pati ako. Oh, ano bala ini? Nga pamatsyag ko. Daw ara ako sa isa ka car race nga sa hindi lang mahibalaan nga tiyon. Mabaliskad ang salakyan ko. Kag daw nagalagas man sa madasig nga dalagan sa salakyan ang pagginhawa ko. Daw ginahapo ako? Ano bala ini? Daw atakihon ako sang balatian sa kasing-kasing. Daw mabungol ako sa kabaskog sang pagkubakubas ang dughan ko. Ano bala ini nagkakatabo sa akon? Oh, ang maayo pa. Madulog anay ako sa makadali kag magaklo sang hangin. Wala man siguro nagadaling pa sa hero ko. Para lang madulang kakulba ko kag pagpanik nga nabatsyagan ko. Kag wala ko makaibalo kung sa diin inilagalin. Painayon kong pagpadalagan sa salakyan. Karon, ipahigad ko anay ang salakyan ko. Om, hindi, truck, hinali lang ang nagulhop. Mabungguan niya kay. Hindi! Ang patahumang sukong sa tansugilanon kaysa itong palatuntunan mga misteryo sa kabuhi. Number 1 Bombo Radio Philippines, patuloy na number 1 sa drama. Fast Radio Bombo.